ari na no, nakita na ang lawas ang sining pulo na katuig nga bata no. Subong adlaw iyang kaadlawan no, birthday sang sining nga bata no. Ari no, ang Iloy subong gid nga ang kadlawan no sang sining nga bata. Pero confirm Kay Arik no, kay kuno ka ang pamilya no sang sining bata. sa iyang lola, siya ni ang subang sa pagkakas. Nakita na naton ang imo bata. Oo, pwede ito siya sa ma-interview. Birthday kid sang imo anak subong no. So natalang isa magyapon. Ining Iloy. Mrs. Rosalinda sa Action Radio. Pangpilaning bata ang po. Ano mo siya na gani ma? Magano ka po sini? Ha? Bata mo ni? Anong Hindi ikaw. Ano mo ni siya? Best friend ko na siya. Oo. Birthday kid masubong sang anak ya no? Oo. Ano naghanda mo ini siya sa ila puloy-an? Pansit Hindi talaga lang ina. mo ang bata. Ha? Pansit talaga ina. Na nagluto sang pansit. Ang nanay. Nali ang ano ko lang. Oo. Kaya sa mama niya. Sa pagluto niya sa pansit, amo ni nga na balitaan niya nga nakita na ang iyang nga anak. So ano mo to? Oo. Pansit. So amo ni no. Plano. Sino una nakabaton sa balita nga nakita ng bataya? Mga tiyo na sir. Mga tiyo niya man. Mari diri nag-school. Nag-rescue man dire. Oo. Sa pagabot nyo, ano nang pagkita nyo sa bata? Ano nang sitwasyon niya? Ato na sila mga balay. Okay no? So amo niyo, nag-delegasyon magyapon ang Iloy no? Mismo sa kaadlawan sa birthday ni John Eric no, ulo na sa katuig, mga kapisdado no, din gani ang tatay man, gani ang tatay man. So napangita na to ng tatay, din ang tatay. Kaya hindi kita may istorya ang Iloy no? Saan? Okay. Rin kay kagtuan ka dito. So ari sir, te, kamusta na ang kuan ninyo? Kay nakita na ang inyong bata. Sino una ang nakabaton sang balita nga nakita na inyong bata sir? Ha? Oo. Ano naghanda pa kamo sang pagkaon para sa iya? Sino nagluto? Igawad. Okay. Te, nagabuylogit kami sang kasubo kag kalisod no, sa inyong pamilya, sa kadlawan gid sang imo anak, nakita gid ang iyang lawas no, sa halin sang Lunes nga pagpangita naton no. Sa din sa nakakuan, sa din sa kuno nakitaan. Boy, kung wala sir kaya nakakita itong bulang. Oo. Okay no. Pila na gid edad niya subong? Pulo na katuig no? Okay. Ti sa sininga nga tinion, nagabuylog kami sa nga kasubo no, sa inyo nga pamilya. Kay inyo ang imo nga imo nga asawa hindi pagid may istorya. Among gid ang pinakapalangga nyo nga bata no. Okay, si John Eric no. Okay, so amo ni ang amay sang
sining biktima. Oo. So relax lang ha. Hindi gid lang magpatama, at least ari ma'am, nakita na naton ang imong anak abulig man sa mga responder sa taga Philippine Coast Guard, no? Ano ang mahambal mo sa aton nga mga responder kag taga nagpurulig pangita sang imo anak, ma'am? Okay, no, hindi makunan. Ari na lang ang lula na lang aton nga istoryan. Nay, ano ang aton nga mahambal kag sana nagbululig sa pagpangita sang imo apo na si Jan Eric, no, sa mga responder kag taga Philippine Coast Guard, nay. Nang nagapasalamat bilang kami kay ginbuligan niya, kami kay nakita na namon ang amon nga apo. Tapos nang bisan amo na ng sitwasyon nga kay sakita na wala. Okay. Ano pagid ang kuha mo sa mga taga social media, no, nagapasalamat man kami, nagabuylo man kami sa inyo, kag nagabuylo gid kami sa nga kasakit kag kasubo sa inyong nadangtan subong, no. Nagapasalamat man kami nga nakita na ang lawas ni Jan Eric, bisan paano sa kaadlawan sang iyang birthday, no. So sa subong, ano plano nyo sa lawas ni Jan Eric? Wala pa po ni kabalo sir, ako na ano ang pansang ignoy na desisyon nila. Wala pa. Oh. So wala giti tinulugan ang Iloy sa pagpanumdum sa iya anak. Wala pa sir, tao pila nakadlaw. Gani, no? Dahil salamat kita. Sige sir. Okay. Mapakita sa mga barangay official. May mga barangay official de. Mga barangay official. Din siya. Okay, palapitan ta. Sino una nakakita? Sino una nakakita sa Randeng musura. din siya? Okay, pasalamatan ta. Okay. Din siya man kay interview ta. Okay, no, kay kuanta na ya. Pasalamatan ta mga pumuluyo diri sa may barangay Hinaktakan. Isa sa iladi ang nakakita, no, sa lawas ni Jan Eric Labrador, no. Sang Lunes pa sang hapon ini siya ang lumos dito sa may barangay Kubay, sitio. Okay, ay are kay nay. Okay, may pamangkot kita sa imo. Baw mayad gid nga aga sa tanan, no. Direta kay samtang nagakapot ka sang kape. Mainom ta? Interview ta kanay. O ano? Sino una ang nakakita sa mga pumuluyo mo di sa bangkay ni Jan Eric Labrador? Si Randy Hermosura, ang mga nagpangisda. Oo, mga anong oras ni siya na? Daw mga alas 6. Alas 6 ang aga. Oo. Tanggap Tapos nag-report siya sa barangay. O nga, bit-bit na niya sang naggano di sa. Kaya wala ako kabalo sir katutong balay ko. So basta nakita ako nga nasa sa may suba. Nga nagasinggit to sila sa ako nga mapahibalo ako. Tawagan ko ang Coast Guard nga nakita na ang bangkay. Pero ginakarga yan na ina ang bangkay sa may sa Yabruto. Hindi. Sa Sa may Kawayan, balsa. sa balsa. Oo. Tapos dira nilagyan pa buta kay para gusto nila makbutang sa tubang sa RMN para makita bala. So nagtagad to ako sa RMN kay nag-report nga pahibalon ng Coast Guard nga nakita ng bangkay. Okay, halos tanan nga media outlet nakahibalo na sang tanan. Oo. Para Mga police station na ano na. Inform naman. So, mga pulis ari naman. Oo. So, sa sinay mga tinion, ano ang mahambal mo sa mga imo nga pumuluyo kung
may amuni nga aksidente nga hinabo sa palibot sang syudad sang Iloilo, kagawad. Ako yung nagapasalamat gid ako sa amon mga pamuluyo nga alert gid sila sa mga bagay nga amo sini. Nga wala gid sila nga pabaya bisan halos kahapon nga ari di mga Coast Guard sa amon ang taga dire sa amon nagabuli gid. Okay. Kagawad ano gani? Veronica Bolivar. Salamat gid kagawad Okay. Bolivar sang hamili kag maayong pagbulig sa pamilya sang sining bata, bisan masubo no, at least nakita ang iyang lawas kag kaadlaw niya gid subong kagawad no, gani why man nato na inspektar nga matabo ining aksidente, kagawad sa kagawad Bolivar, salamat gid no. Yes, Sige. sir. Okay kay are kay interviewon ta gid ang nakakita no. Okay. Okay sir, good morning. Oo, mayad gid nga aga ti gapasalamat gid ang pamilya sa imo no. Nga ikaw gid ang una nga nakasapo sa ining bangkay nga si John Eric Labrador. Sir, anong oras mo ini nasapuan? Mga alas 6:30, sir. Oo, alas 6:30. Sa diin dapit nga lugar sang suba? Diri sa bali sa tabok no sa dito sa may aral na sa Tadlong Kamal. Bali magwa na gid sa dagat? Hindi para layo. Layo-layo pa. Oo. Pagkita mo, anong ginginimo mo? Yan palapitan ko eging klaro ko kung tao gid man ti. Oo. Pagkano ko tao gid man. Oo. Timo ko din nga daw dungka. Pagwa ko bata ng isda kagawin katuang ko si kagawad. Oo. Abare nga kagkuan tatuan ay kwaon tato kay Oo. nakon siya gito. Oo. Timo to yung karga namon sa balsay nakwat na mga tatlo sang kupot ng bata ya. Pagindala namon to. Ging dala nyo. May mga kapilasan ikaw nakita sa bata. Agluwas mo lang to sa bingi ganito. Diri mo lang to do gamay mo lang do kit-kit guro ka mga sapat guro. Sapat, pero gas sa lawas may nakita ka why? Why man? Why gid no? Okay. Pero gahabok ng lawas ya. To hindi man syado gid ka bukid lawas ya kay ti inalsa namong tina tama ka do katig-ag ng lawas bata. Tig-ag isang lawas ang bata. Ang lawas ang bata, anong posisyon niya? Nagakuro sa kulog nga duga mo. duga, nagakuan siya no? Nagakuan ng kamot ya? Kamot ya daw ga mo na una. Oh, Ti lagi sa untay. gauntay, no? Okay. Ti dapugid nga pasalamat sa nga pamilya sa imo ni sir. Sino ni pangalan ta? Randy Hermosora. Sir. Randy Hermosora. Himusura. Hermosora. Himorsura. Oh, Hermosora. okay. Pila na edad ta? 47 sir. Oo, pila ka bilog kabataan ta? Tatlo. Oo. Soltero o may asawa na? Tama na. Abay ko soltero pa. So, okay na. Sir, salamat kita. Live kita subong sa June Kapulot News Live, no? Salamat gid. Okay, no? Kay nakita naton ang naistorya naton ang kuande ang nakakita kag nagbulig sa kay John Eric Labrador, no? Sa sinay mga tinion, pulo na siya kabulig, pulo na siya ka tuig ang iyang pangidaron, no? Mga kabistado. So ari na ang punerarya, no, nga magkuha sa sining bangkay sang bata sa sining mga tinion, no? Sa din ka mo maditso? Sa Higato? Oo. Ti ipahamtang na lang ang imo nga buot at least nakita na imo anak. Ari na mamangkot na lang ko sa imo. Papasalamat na naton sa mga voluntary nga taga nagabululig sa imo bata. Ano ang mahambal mo, ma'am? Ha? Ano na? Oo, higit ko para mapatian ta, para nga mapatian sang mga volunteer naton. Ha? Okay. Happy birthday na lang sa imo anak, no? Bisan paano nakita ta na siya, no?
Okay mama, salamat kita sa pamilya Labrador sa Sininga Matilon. So are no, ginkarga na sa ordinarya sang so ara. So, okay, no? Ara na? Oo. Mga kabistado. Ano ang yabal? Okay na. Okay na. Ara na. Karga na sa salakyan sang Higato, Abisya ang bangkay ni John Eric Labrador, no. So para amo na litan tanan nga mga balita kag update naton sa sining bangkay sang sining bata nga nasapuan na diri mismo sa may barangay Hinaktakan sa distrito sang Lapas, mga kabistado. So para amo na madulong nato nga balita kay impormasyon, ako naman inyong kabistadong Boni Somblingo, basta balita. Ara na kay doon nalipat naman. White naman dala aton nga kudigo, no? Ako naman yung kabisadong Boni Somblingo, balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.